Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang stance ng simbahan sa aton kay nagpagwa ini sang last time ang aton nga Pontifical Academy for Life nga iyaman sang Congregation for the Doctrine of the Faith nga sa Vatican nga nagarepresented mismo sang ato nga Santo Papa kag sa bilog nga simbahan regarding moral issues. Nagahambal sila nga ang vaccine, especially in COVID-19 na vaccine, is morally acceptable. Kumbaga, ang stance ng simbahan regarding sa bakuna sa COVID-19 is ginapahanugutan sa simbahan nga magpabakuna ang mga Katoliko. Actually, ang simbahan ay nag-judge according man sa CDF or the Congregation for the Doctrine of the Faith, ang simbahan ay nag-judge sang safety kag efficacy sang vaccine, no? Ang ginapaklaro gid sa simbahan is kung nagalapas bala ini siya sa faith and morals sang Catholic Church, no? So nagpagwa na, no? Early pa before pa nga nagtuhaw man ni ang vaccines actually sa aton, no, early pa na daan nagpagwa na iya ang CDF nga ang vaccine is morally acceptable, meaning to say hindi ka makakommit sang sala kung napabakunahan ka, kung gusto mo magpabakuna. No, hindi ikaw makasala, no, regarding sa aton Catholic moral teachings, hindi ikaw makasala sina.